Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. May agagid sa aton mga pinalangga mga manugpalamati. Good morning sa aton mga listeners, sa aton mga mangunguma, mga misda, aton mga farm workers, mga farm laborers. Kag tubtub sa malabutan sa aton nga tingog, may nga aga sa tanan, kabay pa nga nakapangapi na kamo. Ang sini nga aga magapadaan kita sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura. Kag ini nga programa ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture sa pagpanguna sa aton nga Regional Executive Director, Remilin Raputer, kaupo iya duha ka technical directors, Engineer Jose Albert Barobo kag Dr. Peter Sorbiega. Of course, ini nga programa ginasakdag man sa Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson, kaupo ng iyang Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. Kag of course, ini man nga programa ginadulong gid sa inyo sa Office of the Provincial Agriculturist sa pagpanguna sa aton nga Provincial Agriculturist Dr. Edmundo Raul Y. Gausing. Ini ang inyong abyan Lucila Perartilia, magadulong naman sa inyo sa mga informasyon, balita, teknolohiya para sa aton mga manguma kag mga isda diri sa Negros Occidental. Sini nga aga magatalakay kita sa isa ka matahom nga topiko kag very relevant gid ini subong sa aton nagakatabo sa aton nga pagpanguma, no? So tanan-tanan kita nagapanghakroy sini, no? Kag isa ini siya ka isyu nga kinahanglan nato natubangon kag of course hindi kita magpamilin lang ato bangon tani siya, pero mangita kita sa mga pamaagi kung paano nato pahagan-hagan ang epekto sini. So ang akong introduce sa inyo nga topiko subong, no? Ang aton nga mga pamaagi kung paano naton masabat ang crisis ng natubang nato nilabi na sa production sa humay, no? Kag sa aton mga crops. So I am talking about sa aton nga problema nato subong sa pagtaas ang abono kag luwas nga nagtaas ani siya kung disaan di pagid available. So upod na kon subong sa akon nga tupad ang aton nga kaupo sa Office of the Provincial Agriculturist nga hindi naman magliwan sa inyo tungod kay nangin guest man naton ini siya kahapon sa aton nga programa. Kag subong nga aga mag-discuss kita or mag-present siya sa mga alternatibo, no, being aton siya nga senior agriculturist sa Office of the Provincial Agriculturist. May amo ni siya nga nakita ng mga strategiya nga pwede ginaton ma-implementar sa aton nga mga lokalidad dira sa aton mga farmers nga dumamati subong. So introduce ko naman liwat na nga akon makaupo diri nga maghatag siya sa mga alternative nga mga pamaagi sa aton mga farmers subong. So Doc Arman, may aga sa imo kag kumusta man ang imong adlaw sini tion sa manog takop ng aton nga March sa kini nga tuig. Mayong aga, Ma'am Lucila, mayong aga sa aton mga abyan nga mga mangunguma, mga mangingisda kag mga mamumugon. Yes. Bilang isa ka pamilya sa patang sang pagpatinad sang sektor sang agrikultura, ginalambot ginamon kamo, no? Kay hindi man kita adlaw daw magkitanay, madamo ng mga taong hindi naton maserbisyuhan nga personally. Siguro pag isa sini nga palatuntunan nga ginahimo para labuton naton ang mga kauturan naton nga mamangunguma agud nga posible basi may mahatag pa man kita nga mga suggestion, rekomendasyon, mga good agricultural practices nga mapuslanon dira sa inyo mga natungdan nga mga kaumahan. Ang alternatibo nga ginambal sa aton farmcaster, unahon ko anay ang ining bulan sa Marso may mga nagtanom sa humay pagkatapos bala Ma'am Lucila sa bagyo nga Odette sa bulan sa Enero, Pebrero, Marso, Abril may mga mag-harvest ang ilang umay. Sa report naton diri sa Crop Protection and Agricultural Support Division, inadayday ginaton ang report aling sa January, February kag March. Nakita naton nga nagasaka-saka ang trending sang panubason sa aton mga mangunguma.
kay tungod na isang mga adoption man sa mga teknolohiya, kapisan sa mga mangunguma, Yes. isan pa man sa mga resources available para magsuporta sa aton nga pagprodukto. Yes. Ang nakita naton diri nga luyag naton i-share as far as planting and harvesting is concerned. Yes. Ang bulan sang Abril nga gintanom sa bulan sang Enero, amo na nga atong third cropping ang sa mga irrigated areas. Pagkatapos ni nga nag-harvest sa March ni kag sang April ining talipuspuson nga bulan sa Marso kag sang Abril nga primero nga mga semana sang Abril kung ilang taon nato ni iniktarya ginatos panikektarya sa aton mga katalamnan nga mga rice area nga pagkatapos ang ani nila hindi na ni dason pag obrahon liwat Yes. ginatawag na nga ipapahuwayan. Ayun, anay. Pero may duwa na ka practice ang aton mga mangunguma ginaarado na nga daan para nga naka-partially na cultivate ng farm para sa in preparation for the next cropping. May ibang dira yang inang pagkatapos ani pabayaan na lang. So makitaan naton sa natural o kun conventional nga pamaagi o kun eksperyensya sang kalabanan makuhaan pa nila ang napabayaan nila nga humay pagkatapos ang sinang nga cropping season kay hindi na nila pagriturahon liwat ang ilang nga humayan makuhaan pa na nila sang patubas bisan pila lang kasako muna ginatawag ginapasalapi nila. Salapi, correct. Ukon raton. Nga kung magsiling kita konvensyonal o sila nung tapos ani magwa lang na iliwat ang dason yang abunga. Yes, In about 2 months, not more than 2 months, mabunga na nakamakaani ka kay nakapundar na iyang yagamot kag naga-mantener na siya sa nabilin pa nga sustansya sa duta. Correct. So nang farmers practice ng kumbinsido na lang kita sina nga bisan din na naton pag-atipanon may kuwaon kita basta butangan na nila sang hayahay tanda na siya nga ang talamnan hindi paglawigan sa mga karabaw. Okay. So may sign na galidok ang natawag na Ang mga yahay na o nag-insindihan ay nangyayang mga farming community, mga mangunguma nga sa pagtakod yun o pagbutang yun sa ngayahay. May signage, Oo, nga bisan plastic lang na isang abono nang nagapakita ng ihalungan ninyo kay produktuhan niya pa na ang iyang Meaning to say, so, Doc, ang sign na active sign, meaning to say, hindi niya pagilabti kay ongoing da ang na-respeto, gina sa mga kapwa, mangunguma, kag bisan pa sa mga bakiro, sa ganda na sila mag-interpret. Okay. So, ang ato niya i-share, nga atipanon niya ang salapi. Tagaan saya sa mga pamaagi nga sa diin magdako pang patubas ang imo salapi. So una guro nga background nga ang aton nga humay may ginatawag ni siya nga maka-regenerate siya. Okay. Paris ang saging nga kung matapas mo pinaka-down na yung gagwa naman ang para mabako naman. Sa side sang sang humay especially sa mga irrigated areas kag mga taggipi nga mga humay may kapasidad pa na siya nga magsalapi pero duwa ang klase sang salapi ang salapi nga nagwa gin mismo sa gin-ani mo kag ang salapi nga nagwa halin sa bag-o nga ng gipi sa humay. So nang sa eksperyensya aktual nga ginhimo pugid kay balaan mo mamlusina. Siyempre, farmer, kagad dyan, certified farmer, hindi ko pagpapala sa ato. Oo. Himudpos gid ko nga actual kay isa na siya sa mga rekomendasyon or alternative farming practices sa panahon nga daw na forecast naton nga may El Nino kung paano saguron ang mga salapi. Yes. So sa kalabanan ng gid nga ginahimo ginasagud man na nila pero bunuhan na nila siya misay ang isa hektarya isa ka bag nga nitrogenous fertilizer.
may ara kita yang nga ipanugyan sa inyo para magpaayo pagid nga ang imo nga pagsalapi mahambal mo nga kung nag-average yan kita sa inbred sang 4 tons, ti imagine mo bisan katunga na lang sina ang makuha nimo may kung may shin ka kabanis sa isang hektarya, 50% may 50 ka pa pero sa gurun mo yan. Yes. So sa aton mga kauturan nga mga mangunguma nga nagapamati dira nga asa gurun naton ang salapi ang unagin naton nga objective amo nga may kwaong kita nga production. Kay nabalaan na nila bisan hindi pa naton i-further explain sina. Nang may idugang lang ko kung ano nga metodo nga i-employ naton sa ratuning management technique. Oo. Ang isa guro, ang inangya tapos ani conventional na siya. Dilawan naton niya ang duwa pagid tatlo gani ang gindugang ko. Kag nakakita gid kita isang diferensya kag mas maayo kumpara sa conventional nga nandan. Nami ginaduki nga i-share sa ila. Ang isa i-cut mo siya nga mga isa ka dangaw from the base of the plant. I-cut mo siya. So that pag-harvest mo kay para nga dali siya makagwa, no? Kag medyo dako yang nga stock kumpara sa didto siya sa punta kay gamay na to nga daan ang stock. So therefore sa pagwa ito medyo gamay man siya compare sa from the base of the rice plant. Kaya lang may add-on expenses ka dira. Kung ako pa, galing nga ako yung ginpanalawsaw kung gina siya para may ginatawag ko yung applied research na on-site sa akong talamnan. May bintaha man siya, may disbintaha man siya kay nag-additional labor ka. Okay, so right after harvest minito say na kani pagusto na niya kat ang farmer. Pagkatapos na after harvest, mag-cut sa liwat, amo to isundon niya. May additional ka lang. Pero sa aton nga pagpanalawsaw, may dako siyang nabalik because ang uhay sang imo nga salapi kulo pariho sa uhay depende sa imo pagsagod sa original nga wala mo pang ginsalapi. So kung isipon taman ang gipi ang nagbunga sina, siyempre ang productive tiller man to ang masalapi kung may isa ka kung tanom na siya kang pulo tong productive tiller sa tsimpo sa imo pagsalapi mo ito siya may pulo ginaya nga magwa yapon sa productive tiller kung viable na tiller. So ang isa ka promising nga pagsalapi kang kapus lang kay kun may karabaw ka lang takdan mo lang siya sa kahoy nga bugat nang habay na siya nga bugat na nga pabugatan mo siya para nga matumba. Sa pagtumba pagpapay siya mahapay. Kung sa isa ka direksyon kay kung mag-amo ka na I think pwede man siya o maamo ka na gusto ni isa pa balik sa trabaho maamo ka pagina kay ang habay kung nagtaon-tang ang habay pwede ka kay mo habay 3 ka metro mo. So pag pakadto mo sa isa ka direksyon east to west, west to east 3 meters, mahilog mo ang tunga mo sa hektarya o kung isang mo ka hektarya. So what will happen then? What will happen? Technically, gina-term naton enhancement of regrowth. Magwa ang mga tillers. Magwa ang mga tillers nga bagko o kon gipi nga bagko. Pero inang naggipi nga bagko na nga magwa. Straight na saya. Magwa nang kay siyang umay morphologically kag physiologically
may aran na siya karakteristik nga ya magipit gina siya Yes. tungod kay buhi ang iya mga gamot kag buhi pa ang iya nga puno. Just like man bala sang kawayan Like nga inside. bisan gintapas mo kung nahapay sang bagyo may magagwa di nga mga tambo Yes, yes. sa kilid no. Nang kung gipi kung nahapay ang isa ka puno nga humay kay ko kapit pa kung transplanting na-notice ko, sobra pa galing ang gipi. Sobra pa ang gipi niya sa primero niyang nga gipi. Sa crop physiology, yan natawa, may termino na siya. Once nga nag-induce ka sa injury, survival instinct, no? may ano na siya, no? Hindi ko lang pagyambal ang term, no? Nga highly technical. Paghapay sang sanga, magwa ang mga bag-o nga mga sanga. Okay. In the case sang paghapay sang humay, magwa ang bag-o nga mga tillers. Yes. Okay. Pero ang ato na dira nga dapat himuon, ang tiller dapat o kung ang gipi nga nagbuluwa nga sobra pa kadamo sang sa original nga tiller, dapat may pagkaon siya. Yes. Kay Gusto may pagkaon siya. Kay ang nabilin lang to nga pagkaon, kapin pa kung kulang to sa sustansya ang imuluta, I'm sure hindi man na siya capable nga magbungagin, nga magnami ang iya bunga. Correct. So, isa sa aton nga pamagit nga technique sa fertilization, Okay. amo Japon sa physiology na naton Japon na tunan nga ang tanom naton dapat makatubo siya, maka-elongate siya, maka-produce sa sang tillers, regrowth. Siyempre ang nagasuporta na kung macronutrient nabalanta na nitrogen, phosphorus, potassium. Kinahanglan Japon naton ang NPK. Yes. Pero kung luyag naton yan, nga supplement naton sang growth hormone, siyempre ang ano nga mga growth hormone ang dapat naton damo na nakabalo ang nga mga farmer naton maghimo sang FPJ, fermented plant juice, depende sa inyo nga mga gigamit nga materials para i-spray mo siya because may ara siya growth hormone. Yes. So ang ano pagidya nga garantisado nga growth hormone kay hindi na lang gid ang farmer maghala ka paghimo sila kay nabudayan sila may ara na tanan niya nga daan sa market kag hindi man gina mahal ang isa matudlo naton ang mga seaweed extract kay ang ining seaweed extract ni may plant growth promoting hormone ni siya cytokinin, gibberellins, antoxin. Ang isa nga taas nila ang gibberellic acid. Ano ang role sang gibberellic acid? Ang hinay nga paglaba, pag-elongate sang stalk, kag sang shoot, dahil ginainhan siya, ginapadasig siya. So, combining sang growth hormones, kag sang aton nga gindugang nga abono tungod kay wala na to sa duta, bisan maghatag na lang tagani, bisan one bag nga triple 14 per hectare plus ng sang nitrogen naton nga kung nagguluwa na naglagba na ang mga gipe kag nagguluwa na ang mga dahon, then that's the time nga kinahanglan na siya i-applyan sang nitrogenous fertilizer to support sang vegetative growth sang vegetative niya. So ano naman to ang mga dagami no nga may bintaha man bala mamlusila ang dagami. Ano matabo sa ila? Oo, kay naghapay siya less ang pagtubo sa mga hilamon. Okay, nagtapon siya. Na lang kung pagwa sang nag-green na siya, kundi puton mo na lang po ang hilamon para tapos na lang sa punjuton. Tapos na lang kay jutay na lang kay naplipdan na to sa mga dagami ang duta
That's why ma-hamper ang weed growth pagtubo sa mga ilamon. Dok, So, kailan Dok? When it comes to water management, ano naman na ang level, ang sa water management, sa ganda na aton mga farmer, pero sa mga ginasalapi na nila, kay wala na irigasyon, basi wala naman sila kwaon. Okay, kwaon kay nila. amo na gani nga ginapapawayan naman lang nila, kay basi close ng irigasyon, wala So, hindi na April. tamaguri, Hindi na lang tamaguri. Ang grasya na lang sa Sa Ginoo. Diyos sa duta nga nagabasa-basa. Yes, Kang kung isa matuntong sa Tuntong sa pagabihon o gabi. kung basi may mga isolated rain shower showers, pa. correct. So, mabalaan man na sa ngaton mga farmers sa mga natungdan nila ng mga lugar. Yes. Ang nami nga ang dagami kung mapatay siya kay na ang nami yang nangimo pagpahapay siya mapatay ang dagami. Yes, oo. Para sa Madunot. pagpatay madunot siya. Madunot siya. So ang namin na dira yang Lucila nga gina-follow up naton sang ginatuwag microbial organism nga naga-enhance sa rapid decomposition. Yes, oo. So ang isa ka technology nga isa nga alternative nga i-insert na kon sa raton man o kung hindi raton tungod sa pagmahal sa abono ang rapid modified rapid composting. Yes. Kay ang mga uhot no nga pagkatapos ang treasure ginabalik ni siya sa talamnan. However, para nga Madasig. in due time nga madasig ang pagkadunot siya sinat sa modified rapid composting gina-applyan na iya sang duwa ka kombinasyon sa organic fertilizer. Would it be animal manure kang mga plant residue. Sa plant residue amo na nang imuuhot. Sa animal manure kung ano dang available sa imo area kung nagasagod ka na baboy pangakada na siya tanan da bala mga sa mga baboy o kung turil sang imo karabaw dira. That's why ano ginaton niya tagaan tagid bili ang mga mga animal waste bidya naton. Kay kung ibalik na naton sa aton natalamnan that would improve soil fertility. Kay modified rapid composting sa aton na experience kay ginhimo tagid ni na can reduce 50% sa aton kinanglanon nga abono sa aton umay. So ang umay naton bala nagakinanlan siya bisan 4 kasapo nga triple 14 wala without soil analysis 4 kasapo nga triple 14 kag bisan isa na lang kabag nga urea that's 5 bags. But with modified rapid composting, inalaman mo lang na 50%. Duwa na lang ka triple 14, kag isa na lang ka nitrogenous fertilizer. Kay i-enhance na lang to siya sa organic fertilizer nga gin-apply mo. Pero may anak kita nga idugang pagin nga para nga may nagaayuda gid sa imo nutrient management. That's why between organic farming, integrated nutrient management kag pure na NPK recommendation noted na niya ang integrated soil and nutrient management. Kaya ang purpose niya is not just only to fertilize or nourish the plant, but to fertilize and improve the soil condition. Making the soil healthy is all about making our plant healthy. Producing healthy plants will produce good yield. So amo na siya hindi na siya madula nga simple na siya nga prinsipyo sa production. So will help kay ang role sa isa ka ginadugang naton nga beneficial microorganism ang isa para mapadasig ang pagdunot sa mga material nga ginbutang naton ang dagami ang uhot ng balik naton ang kung tae madasa sang karabaw tae baboy o kung chicken dam kung
ginimpon mo to sila tanan, may isa kita nga dal. Although may ara na beneficial microorganism, nga decomposer, sa atong material, sa usage, sa mga animal manure, pero hindi gid kung gisa bastante. So, Madugang ta sa mga beneficial microorganism. Nga ang iya role sa beneficial microorganism, decomposer sa, dasig siya magpadunot sang dagami, taguhot, dasig siya magpadunot sa mga kung ano pagig nga gimbutang naton nga mga waste, and dason as decomposer mahisin ang decomposition, number 1. Number 2, ng plant growth promoting siya, o plant growth promoting rhizobacteria siya. Kay ang mga decomposers ni nabilong ni sila sa bacteria, decomposing bacteria. Ang ikatatlo sa ang plant growth promoting kay nami ang pagtubo yan. Sakitaan na sa mga farmer kay simple lang ng explanation para dasig na ang gatubo sa mga nadunot nga uhot. Bisan tamnan nila ganisang kalabasa, damo na bunga kag dalag ko. Because may decomposed rhizostro lang na ganit yan, no? So nang ang ikaapat siyang role, amo nga antagonistic effect sa beneficial microorganism. When we say antagonistic effect, daw apat kaalas ang ara sa imo ginabutang. Decomposer sa plant growth promoting rhizobacteria siya ng antagonist siya. So nang antagonist means wala pabalatian ang imo tanom, ginaaway na ang harmful microorganism, particularly mga bakterya kag mga fungal microorganism nga nagapangasakit sa aton tanom. So nang amo ginayang sa crop protection, di na pagulaton niya nga nagmasakit na siya, kundi nga if possible sa balance nga klase sang pagsagod sang aton tanom, ang organic matter, ang beneficial microorganism, dako ang ila role sa nutrient uptake, nutrient ang making an available form of nutrients into available form. So to make it available, may arak na proseso nga diyan. Oo, may pagka-solubilizer na sa ginatawag phosphate solubilizer kag potassium solubilizer. Kaya ang arak sa carbonized rizal kung ginagamit sa farmer nga ulingon ang labhang, potassium na da, calcium, etc. Pero pagbutang mo na, nalasay ng farmer, hindi na naman makita nga danamit dasun ng tanong. Exactly, hindi na naman makita dasun, that's why nalasay na sila. Because wala sang solubilizer making the unavailable form of nutrients into available form. So, meaning to say, ara lang, sa in layman's term, ara lang na siya, pero hindi niya pwede makaon because wala ka sang ginagawa na makaon niya. Wala nag-convert sa ano. So, nang... may kulang. Oh, kung pakatun ka man, abi, bugas ng ilaw, may man sa iyo, timbre lutoon mo. Hindi bala, kamuti ng ilaw, pwede man makaon kung gutom ka, pero namit nga lutoon mo. And so, with some mga taisang carbonized rizal, even 1846 gani na, nga gusto mong ginmahal kay para sa inimo nga epektibo. Hindi tan kambal yang nga epektibo kun ang aton duta acidic because wala sang beneficial microorganism nga naga-convert sang unavailable form of phosphorus nga sa 1620 sa 1846 into available form. So, there you have it, mga kauturan natin ng mga piano, ng mga manguma. Kabay pa nga may nakuha naman kamo ng mga ideya nga sa aton nga sitwasyon subong, kinalan nga, di ba lang tudloan kamo sa aton nga school on air or smart rice agriculture to be smart at the same time, makapagkita kita sa pamaagi nga mapaganhagan ang aton nga gasto, pero ang aton nga production, amog yapon kag mataas yapon aton nakita. So, kabay pa nga sa liwat, ang nakahatag naman kami sa mga informasyon. Kag salamat kayo, Dok, sa imong timpo sa paghatag sa aton sa tiyon sa sininga aga. Kag magakita na naman kita sa dason nga semana. Dok, salamat kayo. Salamat sa tanan nga nagapamati kag
tilawin nilang, no? Kay Para maprubahan. siyensya ni siya kang art and science equals technology. Ti ang teknolohiya na tilawan na iya. Ti ang ginalantaw naton pirmi ipadakuon ang patubas, pagamayon ang gasto, pero nami gid patambukon ang luta para nga sa uli gamot ang panahon gamay ang gasto sa aton mga Okay. mamuma. Sige. Okay, madamong salamat. Iniliwat ang inyong abiyan. Kay sa inyong mga kamot, nagasandigang kadalaga sa agrikultura. Avance, Negrense. Aban Seligrense.